right now naging naman na nag-sentro ang atensyon sa politika naton for the past how many months. There is a contemplated nga battle royale sa Bacolod, no. So we've heard nga wala kontra sa provincial level, no. There are some sporadic nga mga areas nga which they declared as free zone because may mga local fights, no. That's advantageous no sa candidacy of course ni Kong Albi, no. Kay di naman na ma-deny nga ang ato ni mga mayors may mga utang man nga kabalaslan sa kay Kong Albi. You've tasted empanaditas and buns, but have you ever tasted papas con chorizo, curried chicken, pulled pork, double cheese, and tuna basil? Only Jinki's Kitchen offers these flavors. Catch a bite now of Jinki's Kitchen empanaditas and buns at Kmart, Monsterific at Singkang and Talisay City, San Carlos, Silay City, Lopez East Center, and Lopez San Sebastian. Jinki's Kitchen empanaditas and buns, a pocket full of goodness. Nature's Perfect Lunchbox. For perfect eggs, fresh and clean, guaranteed all the time. For orders, text or call 0907-838-7958. Attorney Emilio Bernardino Yulo is with us, and of course, if the name does not sound familiar, the face, I'm sure, is familiar. He is more known as Vice Gov Dino. And we have the former Vice Governor, former board member, ano pa? Do kadamo sang title eh. Okay na na. Okay na na. But now he is officially the planters representative to the Sugar Regulatory Administration or SRA. Vice, welcome to DNX. Thank you for dropping by. Kaya good day sa imo Julius, of course sa aton nga director kay Banjo. Of course sa mga tagpalamati maayong agas tanan. Diretso ta istorya. How would you make sense of national politics, Subong? Well, of course, no. As of now, no. As of now, ang aton national politics, no. Hindi pa nato mabasa ang pangkabilugan, no. I think that things will come to. We will see some results maybe within the next 2 weeks, no. As we draw closer to the October 1 to 8 filing, I think things will develop faster. But of course, after what happened in 2016, no, I think the October 8 deadline may not be the final deadline. No, I am pretty sure that those are some political parties may take advantage of the substitution, as what happened in 2016, which was successfully used by President Duterte. So I think sadya pa ang senaryo nga makita naton sa madason nga 2 tubtub 3 ka semana. Ang original intent sang imong interview today is for us to talk about sugar, but hindi ta kapagpapalagyuhon because you are an interesting interviewee when we talk about politics. As you would describe yourself, you are an interested spectator. Yes, I've been out of politics, Julius, for the last officially, no. I bowed out of politics in 2013, no. If I remember right, no, ang akon nga last statement sa amon nga last nga session sa sa Kapitolyo was Senate Day, no. For the time being, I am adjourning Senate Day, no. Anyway, it's now 2021, no. So 8 na katuig nga wala kita sa politika. But of course, since dira kita nagdako, dira kita nagmalawig sa kabuhi nato, no, we cannot detach ourselves from politics. As of now, as you said, no, I am an interested spectator taking a look at what's happening in the province, sa among distrito, diri sa siyudad sa Bacolod, kag of course, no, more importantly sa national scenario naton. For those who are not familiar with you, of course, I have to tell them nga you are the son of a famous man, the former mayor sang Isabela, Emilio Yulo. Lain ang apelyido sang amay ko, Julius. Montalvo. So, my father was known sa Isabela as Emilio Montalvo. No? Ako naman niya, I launched my candidacy as Emilio Yulo. No? Or si Attorney Dino Yulo. So, sa kadamo, no, hindi na sila kainsindi.
Actually, when I was still early in politics, di ka budlay kasi you need to explain, no? So ang ako ng simple explanation then was amo gina kay bata ako sagwa, no? So so it's a very interesting topic right away, no? But of course, ang amay ko isa Montalvo, utod sa sang former mayor sa Bacolod City sa una, no? Si Jose Digoy Montalvo. Pero gin-adapt sa mga Yulo, no, late in his days, no. But what is more interesting about your father was isa siya sa pila lang ka mga mayor diri nga nagbato kay Marcos. That is if correct, I remember no? right. Actually, we were then, no, upod sa sa Parliament of the Streets, no. Yes. Kaga na dabot abi sa uli gani nga sang simpo ni President Erap, no. My father was one of the mayors who openly defied, no, ang si President Erap at that time, no, because of course at that time ang Vice President si Gloria Macapagal Arroyo, who incidentally hails from the 5th District, no, specifically sa Isabela kag sa Binalbag. What do you think would be the effects sang shadow ka fluid nga national development subong? May epekto na sa local politics wala? I think we will have a different election for this particular year, no. We are under a pandemic scenario, no. Sang una, I remember in 2010, no, nag-shift na kita. Sang una, ang aton nga mga aton nga politika sang una sa mga senadto was one of foot soldiers, no. You had to have the structure, no, the governors, then going down to the mayors and the councilors, eventually dito sa level sa barangay, who will take care of campaigning for you. In 2010, we saw a shift, no. Nag-concentrate sila sa TV, no, kag radio ads, no. That's why we were bombarded heavily, no. If you remember ang daang matuwid ni Pinoy versus kay Bilyar tung nakaligo ka na sa basura. Oo, sa basura. And of course the galing at talino ni and then that was the first election nga na-define kita by colors, no, kung nanantaw naton. So nasigi na kita 2010. Si President Duterte was heavily sa media, no, tung tapang at malasakit, no. Pero subong nakita na naton nga nagkambyo naman, although naglapad pagid ang influence ng social media, aton man nakita, no, nga to what degree will the social media be, particularly sa mga kabukira naton, no. So I believe nga malain man ang naragway sang aton nga politika subong, no. It might be again just like sa kabataan naton blended, no, nga basiki lang nanon kung gihapon sang foot soldiers napon nga magdabot dito at the same time availing also of social media. Of course, we cannot help that wala ng ABS-CBN subong, no, which traditionally was one big platform para sa aton mga politiko nasyonal. So subong they have to rely on GMA. And of course, kung ano ka prohibitive ang costing sina. So that's why ako nagapati pa ako nga whatever happens in the national politics within the next few weeks, as you say, it's very fluid, it might also have a direct effect sa aton diri, no, because some may still rely on the traditional nga foot soldiers nato, no, nga mga localized machineries. But kung sa tubo pa ang politika subong daw wala na daw, hindi na kinanglan raton la daw, pamatdan na lang kay, for example, before antes nimo masiguradong imo local alignment sang candidates, mahulat kag kung sinong updan mo nga kandidato presidente. Subong nga, it doesn't matter kung sino man ang madlagan da presidente, ang national candidate siyang gapangita sa lokal, hindi kay ang lokal nagapangita sa national. I don't know if this was started by former Governor Alfredo Montelibano Jr. with the Partido Paglaom. Kaysa una ang Partido Paglaom ang ginaamag mo. Hindi ang Partido Paglaom gapangita sang national parties. I don't know. Anong imo paglataw? Of course, makita naman nato, no, because as ga-develop ang aton politika, no, makita naman na nito nga may mga spheres of influence ng mga politiko, no. Nga strong na ang ang ilang machinery in a particular district, no. So it's not it's not uncommon for them to reach out to these politicians nga magpangabudlay pa ko sa pangkabilugan, no, kung may ara man lang mga regional political parties, no. Di makita naton subong unique ni. Here are political parties entering into MOAs with a regional political party, no, specifically referring sa hugpong, no.
ato tong lakas, ato tong kwan. So again, no, nakita, no, kung you gravitate towards where yung imo paglantaw, makakuha ikaw sang substantial chunk of votes just by merely affiliating or at least mas pasiguradong suporta sa mga localized political parties headed by local politicians. If this is a change sa ginambal nimo, I don't know if this is good for democracy. Because of the local government code man perhaps, nga na-influence, ini nga ang term nimo is spheres of influence, nagkadto na sa regional level. Or let's say even city level. Correct. District level. No? Like in Bacolod, you have Grupo Progreso. I don't know kung anong impact sini nga GP has an established machinery diri sa Bacolod going into the anticipated battle royale. No? Pero pakarunan ta na iya ang local. Is this good for democracy? Well, of course, no. Kabalo man kita, ako believer, ako, no, medyo lain man niya abi sa perspective sa kadam-an, no. Pero of course, paglantaw mo, kung ikaw ang politiko, gusto ko ya maariglo ni. Di bala? But of course, we're depriving our voters of the right to choice. No, kag balo man kita kung sige lang, kung maariglo mo lang ang eleksyon sa lokal nga level, ang pinaka-importante accountability sang isa ka politiko mo. So you have to test yourself, no, before the bar of public opinion or sa election every 3 years. No, pero kung ang structure debates from that because may ara kita sa mga alyansa kag mga agreements, then na-deprive naton ang aton botante nga makapili sila sang gusto nila every 3 years. So I do not know whether it's, some say because may stability kuno sa politika. But whether it's enough incentive to overcome ang nga magpangabudla ikaw sa 3 ka tuig, no, as sa mga siyang una pagasiling sila nga make your 3 years stay in office as a campaign. No, hindi ka na maghulat kuno sa kampanya every day, lagaw ka, no, konsulta ka sa pumuluyo. In effect, you're doing your campaign not just for a 45-day period but rather for the whole 3 years of your term. That's why nga ang iba nagasiling nga ang imo next campaign begins the moment nga madeklarar ka nga nagdaog ka. That should be, no? That should be. No, dapat na integrate na nimong imong kampanya sa imo man mismo nga governance. Indeed. And that is a wise decision, no? And first time nga nakabati ko nga may politiko nga nagsiling nga that is being very practical. Kay ti may gambal ang iba nga pagpungko kuya why niya politika do wala man sa may mapati sina siguro. Amo na gani. Hindi naman magpatis mong ang kwan. Ang tanan nga ginaobra nimo sa imo pagpungko dira should be geared towards your re-election, no. Hindi mo naman magpating tao, no. Of course, ang importante lang nga sa governance nimo, ara naghihapon ang imo nga core value sa pagpadlaga nimo kay pagpatis ang imo nga mga butante. Wala man sang malain kung ang imo nga serbisyo publiko is actually inspired by your intention to be re-elected. Actually, kung nung politika is the art of governance, di ba? No? So, wala siyang malain kung ang duwa ma-harmonize nimo to that extent. Okay. Sa amo ni nga dalagan attorney sang aton istorya, I think daw mabalik-balik ka gid diri mo. Pagtawag mo sa akon, Julius, hambal mo istoryahan tang sugar industry. No? That's why gidala kong kudigo na kun sang sang figures naton sa sugar industry. But of course, nang sining naton, no, isa hindi naton ma-avoid kay ang Pinoy by nature, no. Ano man lang kuno ang iyang ginakalipayan, of course isa sinang politika. But pakarunan tagid na ang sugar industry, ma-dedicate kita karon time for that. Pero ikaw, as an interested spectator, aside from national politics, are you also interested sa local ta? Well, of course, galantaw man tanong ako I am affiliated with Lab Negros, no. Nagdalagan ako during my last stint as a member of Lab Negros. I continue to maintain relations with kay Governor Bong. I'm also close kay Vice Governor Jeffrey, no. Gidalantaw man nato, no. Pati sa level sang sang district level kag sa sa municipal level, I continue to maintain relations with ang aton nga mga political leaders. But have you heard talks about a possible candidacy ni former city administrator John Orola as governor? Nakabati. Actually, when sa paglibot-libot man nato, no, may naistoryahan man ko mga tao nga sang una kuno man sila, biging kadtuan man sila, no. And I even heard of stories nga may mga local candidates na nga who were also approached nga mapaupod sila sa
PDP laban, no, Kusi wing. So I do not know whether that's true or not, no. Kabalo ka man sang politika, si pwede mo lang ihaboy ni mong istorya, no, para matilawan nimo ko matuod. But I've gone around sa one and I've heard stories about it. But okay, let's talk about possibilities. No, is there any possible link between his candidacy and ang possible candidacy ni, I'm saying possible, kasi wala pa sigurado mo, candidacy ni former Congressman Albi Benitez as mayor sa Bacolod? Well, we've heard stories about that, no? And I think hindi man naguro malayo, no? Kung analisahon na naton ang politika. Right now naging nagsentro ang atensyon sa politika naton for the past how many months. There is a contemplated nga battle royale sa Bacolod, no? So we've heard nga wala kontra sa provincial level, no? There are some sporadic nga mga areas nga which they declared as free zone because may mga local fights, no? That's advantageous no sa candidacy of course ni Kong Albi, no? Kay di naman na ma-deny nga ang ato ni mga mayors may mga utang man nga kabalaslan sa kay Kong Albi. Ti ako abi no, kung isa ako ka mayor, nabuligan ma ko ni Kong Albi, natural may mga pamilya naman diri kag may mga tawo nga formerly halin sa imo banwa. No? So hindi naging man na malayo nga tawgan mo na siya. So I think definitely may bearing kung may provincial fight sa sa aton gina hambal nga pagdalagan diri ni Kong Albi sa Bacolod. For example, ara lang sa tercer distrito. Kung may kontrato karon ang bata ni Kong Albi sa Victorias as nabatian naton, kung di ang tao nimo hindi na nimo to magiyo man ang tanan mga tao sa Victorias kag isaylo di sa Bacolod. Okay, kilangnan man nga maski masiling ka na nga pigaw ang kontra dito, hindi mo man ni mapinta ang politika mo, no? So you need to also to ensure nga ang kandidato nimo to is mapasigurado man ang pagdaog niya. So I think kung si John Orola is going to be able to, assuming he would be able to launch a full-scale provincial campaign, no? Which is no case is hindi mahapos, no? We are 31 cities and municipalities spread over 6 congressional districts. Maubra ka lang gani sa makinarya mo sa isa ka banwa. Malibog ng ulo mo. No? Mangkot man lang da still enough foot soldier sa banwa, no? Para magdala ng kampanya to make it credible. No nga i-atras ko man ang pwersa nakon nga i-ensure man nakon nga mga banwa nakon hindi man maano. And you're talking about less than a year nga panahon. Well, panata, no? That machinery should be in place, no? At least at the start of the campaign period, no? Kabalo na makita ko na makinarya ni mo dito mo palang ginabalay sa tsimpo sang 45-day period, ting nabilin na sa mo medyo na. Kung sa the crumbs na ang mga kalidad to nga ato na to sa piyak, no? Okay. Now, tanan as you have said is focused sa contemplated, I love the term, no? Contemplated battle royale sa Bacolod. And it seems nga ang probinsya nalimtan as is the nature sang taga Bacolod, because for the longest time way gabutong taga Bacolod sa probinsya mo. Kadtuan ko na karon, is it a good thing pero pakaronan ko niya nga ang highly urbanized city bulag sa probinsya. Pero ang pamangkot karon, attorney, is this. So if John Orola runs, in a way, this would bind man sang kamot ni Kong Albi. Well, of course, no, si Kong Albi is with Love Negros, si Gobong is also with Love Negros. So kung masiling kita nga mahigot si Kong Albi, of course, ang iya primary interest ni Kong Albi would be Bacolod City, no? But nasiling ko na nga hindi naman na malipod sa aton siguro nga pumuluyo sa Negros. Nga of course may mga suporta ikaw, financial, moral or otherwise coming from Kong Albi. So ti karon kun may kontra man tong mga bulubanwa naton, natural na may ara ka man gyapon sang whatever level of support para didto, no? Which would kung normal circumstance lang nasintro na tanan sa Bacolod, no? Ti ugaling kay ti may ara man to localized fights, so kinahanglan ka man to gyapon mag invest, no?
So, of course, kung may ara sa mga local fights brought about by pagpadalaga ni former Congressman Orola, it will ako ng paglantaw, no? May may epekto sa siyudad sa Bacolod. But anong impressions mo sang possible match up between Albi and Mayor Bing? Well, sinasiling na naton sa battle royale, no? May ara sang isa ka well-entrenched ka makinarya diri sa siyudad sang Bacolod, no? Ako nang pag-analyze, no, sa amo ni kadako, maybe isa ka 10 to 15,000 sa mga casuals and JOs, no? Sa formidable nga pagsugod. In short, kung may asawa na or may bata, that is about 15,000 plus nga ginsuguran nimo. So talabunan man na sang whoever is no. That is the advantage sang isa ka incumbent, no. Kay ti ang makinarya sang sa struktura kag burokrasya sang isa ka LGU mausarya, no. Kag ti kabalo makita na nga potent force ang mga casual kag mga job order naton. Kag of course, may incentive na yang casual mo kag JO nimo. Kaya kung mapirdi ka, wala naman sila sa obra. Kaya lain naman itong casual na masulod mo. So, mapangabudlay gina sila. So, diri sa Bacolod, I think GP, may siguro isa ka 50 ka kapitan, no? If I'm not mistaken, out of the 61 barangays, maybe more than 50 pagani. Tapos, ang imo casual, it's a, naman, no, ang makinarya, natistingan naman pila ka eleksyon. But of course, lain nga level subong ang ila kasumpong, no, sa level abi kumparar mo without nothing against former Congressman Monico, no. Pulain nga level guro si Kong Albi, no, as compared sa kay Monico, no. Ang mga tao yan na hanas man sa politika sa distrito ito, of course, for sure they will operate here in the city. Okay, now let's go over components sa isa ka election. Of course, you're talking about resources, kwarta. Number 2 is machinery. Does platform count? In a localized fight, no, kisa more ginalantaw nimo ara ang filial relationship, no, mga interest ninyo. Ang irony bala, Julius, no, sa kada isa ka survey, no, kapila na kita makita maparan survey, mamambal da, mabaton bala ikaw kwarta sa eleksyon. Kag number 2, kung mabaton bala ikaw kung sinong naghatag simo botohon nimo, 80-90% sa survey masiling hindi ako magbaton kag hindi gid ako magbuto sa naghatag sakon. But is that the reality on the ground? No, isa ka bagay na nga wala sa pamangkot, no, kay kung sa nasiling na naton wala man sa taga-Bakal kung wala sa may nagabaligya, or wala man sa may nagabaligya kung wala man sa mamabakal. So I think resource ang platform may not in the hierarchy siguro sang imong mga essentials to running a good political campaign. I don't think platform will especially in Bacolod. Yes. You pointed out about filial relations. I remember Attorney Lyndon Canya when I did a story about politics in Negros, and ang hindi ko gid malimtan sa iyang ginhambal is sa Negros, we don't look for the better leader. We look for the better amo, for the better master. Kung sinong makapaubra sa akon, sinong makapalubong sa akon patay, sinong makapabulong sa akon nga masakit nga kapartidusan, sinong makapaeskwela sa akon kabatan. Is that in a way still true? I think siguro ang patronage politics, no, sa pila na ni katuig nga mabatian nato, no, halimpas ang chimpo ni Marcos, let us do away with the patronage politics. Nagdapot na kita kay Cory, nagsigi na, no. So that's about maybe a good 40 years, no. Pamangkot ara pa na balagi hapon or hindi, no. Mintas tanto may kilang nanon ang pumuluyo naton. Di mo na madula. No, ako nagbulig ko sa imo, wala man ko intensyon nga sukton ta ka. Pero nagbulig ko sa imo because I was sincere to help you. Pero ti pag-eleksyon, natural, di ikaw maupod sa nagbulig sa imo or sa wala nagbulig sa imo. So, that's why kita ginasiling naton nga ako no budlay perdihon ang mga entrenched nga pamilya sa politika. Because they've been doling out favors for the last number of years. Halip pa sa lulo mo, may utang ng isa ka tao. Sa may mo, may utang na. So,
hindi pa kita. We're not, I don't think that we veered away from patronage politics. As a matter of fact, I think, mas na perfect pa naton ang patronage politics sa Subong, no? Using already government resources. And that is interesting because I don't know kung may impact man sa local government code. Because after napasar ang local government code, mas nagdako ang fundo sa mga local government units. And in effect, sa una ang ginagamit ng kwarta iya sang asyendado, subong it's the kaban of the gobyerno. But ang pamangkot, attorney, is should we say nga malain? Because that is part of the social fabric sang Negros eh. Ang sense, ang debt of gratitude na ginabalikid dagid mo. That is correct, no? Because ang asyenda culture. Julius, gusto ko lang, no? Inang ginahambal natin nga asyenda culture, Subong, no? I don't think Subong ara pa na. No? Siguro, pila nagiban lang naton ka mga landowner, no? Nga may mga land holdings, nga makakontrol pa sang buto sang ilang nga you mean ang vote or gabot sang wala una? Hindi na. Myth na lang na yan. Ako siguro, I would say to a certain degree, sa third district may ara pa guro, no? Sa fourth may ara pa, sa fifth may ara pa man. Pero mga first to hindi naging masyado kay damo na to mga small farmer mo. Kag the advent of sang Republic Act 6657 or ang CARP, no? Tina mga landed estate na pang ano naman. So inang hacienda politics. Of course, may ara pa sang influence, no? Or may moral suasion pagamay ang mga amo, for lack of a better term, or landowner. Kung maayo man ang relasyon nila sa ilang Kun maayo, no? As a matter of fact, maski kami, no, sa kung politiko na-analyze man mo nya sa ini nga lugar, masulod ko di sa ini nga sinda. Diin ko madampig sa amo or sa iya bala nga mga obrero. Kung maayo ang amo, natural mangayo kabulig sa amo kag diretso ka sa obrero. Pero kung makikita ka nga medyo hindi man mayong relasyon sang duwa, di masiling ka. Si amo gani sa Bacolod paniguro gabuto, di medyo kailangan maano ka man di, malantaw ka man di sang sitwasyon nimo, kung how to deal with sa mga obrero, no. So dira specific to that, no. It's not what it used to be in the 60s, no. And can we say nga it's actually a result sang land reform? Yes, of course, no. No matter how flawed. Oh, hindi na tayo we will not anymore whether sa dinig natin whether it is a successful program or not. The fact is na chap-chap giman ang kadutaan. And the fact nga na amat-amat na dula ang vote or gabot is a testament nga there was actually something nga na change because of land reform. At inaya nga bagay of course nadula gid man kay ang tag-iya siya na mo. Paano mo sa pahalinon sa isa ka lugar nga ang gapanag-iya siya na mismo, no? So dato ng pamangkot pa gani, attorney, is nagmahal bala ang inatagay. Adala na guro kay nagmahal man ang bugas. Because you are not talking to the obrero of the amo anymore eh. You are talking to a small landowner. So lain na gid man. Of course mga pila sa unang hatagay sang may vote or gabot pa. Julius, sang una pila ang isa ka paso nga bugas sang tsimpo ni President Marcos sa mga 85, 86, 200 pesos ang isa ka paso nga bugas. Subong 2,000. Oh, ang primera klase. Oh, tiso ko naghatag ka sang una 30 pesos ang tsimpo ni President Marcos. Pila pa to almost pila ka kilo patong na bakal mo. Subo ko maghatag 30 pesos, isa na lang nagka-kilo kag tunga baklo niya. Oh, So maano man na siya, maupod man na sa tsimpo, no? But we have to make a disclaimer. We are not promoting vote buying, ha. We are talking about politics as it is. Diri sa hindi bala may mga lugar na kita diri sa I do not, wala man ta naka-confirm kay wala man ta kakita nga may mga 500 na sa nagligad eleksyon nga nagaboy diri sa kuno sa Bacolod may 500, no? May subdivision gani di nga may hinatagay. And we thought nga sa subdivision wala. Ang grabe pa sa subdivision, hindi iyang butante makadto. Ikaw yang ginakadtuan sang runner ka politiko. In other words, kailangan Julius, ma-adapt ka man sa sa sitwasyon. So kung may 500 na,
Hindi na mga guro pwede nga sa kada eleksyon nagasaka, no? Although kay na nagdeklarar ka, nakambal ka na interview mo si Attorney Lindon, I knew for a fact because active nga istorya man kami, no? Katilaw to sa lunch sa ka-campaign nga wala ya baklanay, no? Supposedly kuan lang sa mabato sa tanan, sa poster, sa makinarya, sa everything, no, except tungod sang iyang religious belief kag moral values, he did not engage sa muna nga bagay, no? I remember gugma bato kwarta to congressional run. Di pro budlay man na Julius kay may isa man din, no, sa una nga ang battle cry mo nam gugma versus kwarta. Di may nagsabato sa nya diri lang kami sa amon nya may gugma na may kwarta pa. Wow. Ang interesting ang Negros because you have a lot of sayings sa politika. First, number 1 is vote or gabot. Kung hindi ka magboto, gabuton ang balay mo. May ikaduha pagid. Hindi mga classic nga mga sayings, bla, draw or withdraw. Diin nga bangko. Diba? Of course, hindi mo man sa ma-confirm, no? Pero mambal nga iban posturing lang ko, no? Because gusto kita sang what's going to happen at the end, no? But of course, dynamics ng politika na, no? And what we are doing actually is an unflinching and unapologetic discussion party politika. Kaya dapat istoryahan tani as it is, eh. Ang ano malang sa ato, no? Akto ni nagakatabo na, no? Amo na ginasiling naton sa survey, kung maapekto bala sa pagbuto nimo kung tagaan ikaw kwarta, nobody will accept. Pero kita kabalo kita nga, may ano gina sa gamay, no? It might not be the totality of it, no? Pero may definitely may inkling na, no, in any political battle.